mga jeep nga may pinasahi nga disenyo, bida sa dalan. Salakyan kin pattern sa PUV Modernization Program. Hibaloon sa RTV Presents ni Zen Kilantang. Agaw atensyon na sa mga dalanon sa syudad sang Iloilo ang jeep nga ini nga ginamaneho ni Manong Roy. Nagabiyahe ini sang Santa Cruz Baybay padulong sa city proper and vice versa. Mas mataas ini sa standard nga jeep. Sa sulod sang salakyan, mayara sang TV nga sarang makalantaw ang mga pasahero sang movie. Malingaw man sila sa music, kag sandam naglang mayara man sang wifi apang bangod magastos, temporaryo nga ginkuha lang anay sini. Kung ikaw isa ka pasahero kag makasakay sa ini nga depang pasahero nga salakyan, may alternatibo ka kung gusto mo makapungko, pwede man. Kag kung gusto mo man nga magtindog, may kalapyutan man nga do ka pareho lang sang LRT. 25 ang seating capacity sini nga sarang maakomodar nga mga pasahero, apang ginalimitahan lang sa 21. Nakaangkon ini sang positibo nga reaksyon sa mga sumalakay. Hindi ka na magduko kung nagsakay ka. Taway sa. So may TV pa sa. Malingaw ka Malingaw ka kung nasakay ka, wala ka nakabalo nga Iloilo na. Masarangan man lang gali sa mga Ilonggo obra sang manami ang slakyan, tani adapt man sang gobyerno nga to nga mga ginaobra nga mga slakyan mala. Inyang personal nga gindisenyo ni Manong Roy nga gin-pattern sa public utility vehicle sa idalom sang modernization program. Nauna, autotype gyapon ng ulo sa Iloilo nga design. Tapos ang kinalain sinisiban nga jeep, makatindog ka, may conveniente sa iro makapanaog. Tapos hindi magdungok-dungok ang mga senior citizen. Ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga Roderick kag Annalyn ang jeep. Handom sang pamilya nga mangin mahapos kag matawhay ang pagsakay sa mga pasahero samtang nagabiyahe padulong sa ilang mga kaladtuan. Ang feedback is nanamian gid sila, no. Although nga there are some nga hindi man sila magano, hindi nila appreciate, but then most of the comment nga maayo siya. So, nalipay man kami. Maghatag sa comfort sa mga pasahero. Nagkakahangawa naman ang pamilya nga madala sa phase out ang salakyan, pananglit nga mapatuman na ang modernization program. Nagalaom naman sila nga mapadayon ng ilang serbisyo sa mga pumuluyo pinaagi sa paghatag sang good service and convenience sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ako si Zen Kilantang, kag ini ang akon nga short docu.